Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Mayong hapon naman sa iton mga palangga mga tagpalamati. Ari naman ang inyo kubus nga lagad si Tito Wilma. Upod ninyo tub-tub-tak na alas tres nga magalingaw sa inyo sa palatuntunan. This is my life. Karon nga adlaw Huwebes, Disyembre 17, tuig 2020. Panyaga na tada. Okay lang, asam tang kamo dira naga-relax kag naga-pahunay-hunay, gahilay-hilay. Ari si Tita Wilma magaupod man sa inyo sa siniiya nga hapon sa inyo mga radio. Antes man, ang eto na countdown, antes magabuti ang adlaw siyang Paskwa. Happy holiday! Pila na lang, Tita We? Happy holiday! 8 gid lamang kadlaw na bilin antes ang Christmas Day. Kag 15 días na lang nabilin antes man ang New Year. Ang pag-abi-abi na itong sa tuig 2021. Sa gihapon ng itong pagpangamusta sa inyo, kag ang aton man pagpahanumdum sa inyo, ang paghalong. Ang paghimo kag pagsunod sa mga health protocols, ilabi na gid nga may pila kita ka mga hilikuton na pila ka mga hilikuton nga dapat updan gid naton sang paghalong. Di panahon sang Paskwa mo, panahon sang bagong tuig. Ang paghinay-hinay kag paghalong-halong himuon gid naton. Una-una syempre, ano ba lang dapat himuon pagwa ninyo sa inyo balay sa gihapon ang inyo mga face mask, inyo face shield, ang pag-obserbar sang social distance, no? Social distancing, physical man, no? Kung basta antad ka lang, antaranay lang yan. Kag ang pagpanghugas sang mga kamot na pagpanghugas sa mga kamot or pagwapisan sa bulsa mo or sa imo man bag kung may gamay ka lang ng suludlan sang alcohol para kung ano mga matandugan mo may ihaplos ikaw sa imo mga kamot nga makaluwas sa imo batok sa coronavirus. Manto tarso niya, hindi natin tarso, tuntugid niya tawe si COVID-19. Okay, 1:37 Action Radio, Philippine Standard Time sa kutob sa malabutan sang aton man pagpangalagad sa inyo magluwas diri sa Dekban usag Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Nga sa gihapon ari kita sa idalom sang Modified General Community Quarantine ang mga kaiping manaton nga mga kaprobinsyahanan. Probinsya sang Negros Occidental sa Central nga bahin, dira man sa Isla sang Guimaras sa apat man ka mga probinsya sa Isla sang Panay. Kamusta lang dira sa inyo tanan? Pulo pa huway lang kamuda kag halong-halong man pareho diri sa amon. Dira sa Palawan kag sa Masbate ay. Relax lang kamo dira na kag kinahanglan man sa iton sini mga young ones dira Okay lang kita, huot Tita Wilma. Pero may ara gid nga mga young ones nga hindi gid mapunggan. Simbang gabi gid sila. Aginaldo gid sila. Pero ang paghalong makita mo gid sa ila tanan. Kaya ta mahimo kundi ang maghalong man. Kita
hindi lang ako, hindi lang ikaw, hindi lang sila, kundi kita tanan-tatan. Pati ng mga kabataan. Kinahanglan gid, no? 1:38, Action Radio Philippine Standard Time. Sa inyo mga radio of the night kita, 684 kilohertz. Kag syempre, sa Facebook Live, sa FB Live, basta may Facebook account ka mo, adop na kita sa FB Live, search nyo lang ang Action Radio Bacolod. Magluwas man na sa itong website, may Transistor Radio man dira, opo na nga itong mga natipon nga mga balita sa News Center sa Action Radio Bacolod. Dira sa amo na website, pwede ka mo dira makalagin sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kahit pwede man kita mag-a-updinay dira sa YouTube, no? Pangitaon nyo lang ang Action Radio Bacolod. Yes, Tita We. Pag inyo man mga greetings, aralan sa aton chat room, pwede lang ka mo dira maka-type sa mga greetings ninyo, kang mga mensahe ninyo para sa mga pinalangga ninyo nga medyo malayo-layo, advance greetings para sa ila karon nga holiday season. Kag magluwas man sina, inyo man mga opinion sa mabasa naton nga mensahe sa sini nga hapon, sitwasyon sa ila sini kabuhi nga gina-share diri sa This Is My Life. Pwede gid kag sa aton text hotline, take note ha, kay bago nga aton sa text hotline, pwede ka mo dira makapadala sa inyo sini mga pagpanamyaw, inyo greetings, kag inyo man mga opinion karon sa 0963-757-0874. Again, aton text hotline, 08 tawi, no? 74, isa pa. Sala ka pa da karon tawi kay tapos kay sa. 0963-757-0874. Amo na itong text hotline, pwede ka mo dira maka-text. Kaya mapalabot nyo man ang inyong mga mensahe. Alaw na 40, kay tuwan na itong Tita Wilma ang itong sa ni update sa dalagan sang panahon sa karon nga adlaw. Sa sulod na sang pila ka sunod-sunod nga adlaw, di ba may tatlo ka weather system kita nga gina-monitor. Ang atong sa ni Weather Bureau nga gina-monitor. Kag syempre aton man ginabantay ng update. Karon may ara low pressure area, no? May LPA nga gina-monitor ang aton sa ni Weather Bureau. Ara sa sulod sang aton pungsod. Ang LPA katapusan ini siya nga nasiplatan sa kalayuon nga 820 kilometro sidlangan nga bahin sang Davao City. Kag suno man sa pag-asa, gamay pa ang tsansa nga mangin isa siya ka bagyo na ining low pressure area nga ini, pero ang trough ni amo ang magaresulta sa mga pag-ulan-ulan sa pila ka bahin sang Mindanao kag Visayas. Kag sa weather forecast man sang pag-asa karon nga adlaw, ang Eastern Visayas, Northern Mindanao, Caraga, Sorsogon kag Davao Region naga-eksperyensya sa magulugal umon nga kalangitan. Kag lapta-lapta man nga mga pag-ulan bangod sa trosang LPA. Magal-umo naman nga kalangitan ang gina-eksperyensya sa nga Cagayan Valley kag Cordillera Administrative Region bangod sa northeast monsoon. Kag sa nabilin nga bahin sang Luzon, may pagulugal uman nga kalangitan nga ila sinima eksperyensyahan, may ara man panalag sa nga pagtupas sang ulan, ina tungod naman sang northeast monsoon. O kon amihan. Sa nabilin pa nga bahin, medyo magulugal ang kalangitan, amo lang ng ilang eksperyensyahan, ina naman tungod sa localized thunderstorms. Diri naman sa itong sa syudad sa Bacolod, kalakip ng probinsya sa Negros Occidental, pagulugal kalangitan ang atong sinima experience nga may mga lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Kasarangan naman tubto mabaskog nga hangin halin sa nasidlangan ang aton gina-eksperyensya diri sa aton probinsya. Negros Occidental, kag sa Dakbanon sa Bacolod, bugos ng Visayas, Tita Wilma. Temperatura naman nga ito nabatyan from 24 to 32 degrees Celsius. Kag si Haring Adlaw kaina nagbutlak alas 5:54, temprano pa siya karon nga magatunod, alas 5:26 sang hapon. Alauna 43 sa gihapon, Tita Wilma.
Dugang pagineton nga update, ti update sa aton COVID-19, gamay lang gid, no? Anom, dili sa Dakbanwasang Bacolod ang nadugang sa aton sa ni-record. So sa karon ang Dakbanwasang Bacolod may kadamuuna nga 5,534 ka mga kaso. Ang probinsya sang Negros Occidental naman nagdugang 22 ka mga bag-o nga kaso, may kabugusan na nga 6,113. Kag sa bugos naman nga Pilipinas, may ara na kita record nga 452,988. Kag sa bilog naman nga kalibutan, ara sobra na 74 milyones. 512,376 ang record sang World Health Organization na hanungod sa COVID-19. Pero sa piyag nga bahin, ang presidente sa aton pungsod, si Presidente Rodrigo Duterte, may ara siya nga ginpabutyag sa iya pre-recorded speech bala. Angot iya sa nagahilapit na ang Paskwa, ano ang iya panugyan sa aton nga mga pumuluyong Pilipinhon. At sa iya pre-recorded speech nagapanawagan ng presidente nga kung pwede hindi anay magwa para lang sa aginaldo, na kung pwede hindi anay magwa para lang sa aginaldo o kung regalo, na hambal sang presidente kay nga ara gihapon ang paandam, ara gihapon ang peligro sa COVID-19, kag basi balahaw, na kay basi bala magalaton-laton ang virus. Ti da mabulubudlay. Panugyan niya pagid para sa mga bata, oy mga bata, hindi magkadto sa inyo mga maninoy kag mga maninay para magpangayo sang regalo, na amo nang panugyan niya sa mga kabataan kay ti kabalo kita mo basta Christmas, na labi na kon Christmas day, mama makadto ko kay maninay kay maninoy kay kuang ko to kon Pasko, di ba? Na basta kabalo nagikita kung kaysa ni kabataan magsulod masini para mano po ninong, mano po ninang, di ba? So, subong hambal sang presidente, mga bata, hindi anay kamo magkanto sa inyo mga maninay kag maninoy tungod sa COVID-19, na kinahanglan hambal sang aton presidente oy magsakripisyo anay, kag likawan man ang paghiwat sang party sa Pasko kag bagong tuig para mangin safe ang tanan. Kay nga dismayado si Presidente Duterte sa iya makita kag mabatian nga mga balita nga tama kadamo sa mga tao nga nagadagsa sa mga public places. Ilabi na dito sa Metro Manila, bisan gani sa aton dere, no? Sa hambal sa presidente, jutay nga pag-antos na lang, kay nga may maabot na nga bakuna batok sa COVID-19. Ay, ano na lang kita sinigiliw man. Well, anyway, sa dugang paginaton nga mga update, ang aton bala Cardinal, si Cardinal Luis Tagle, magapanguna siya sa Simbang Gabi Mass sa Basilica di Santa Maria Maggiore sa Roma, December 20. Wow, bugal naman naton nga mga Filipinos, di ba? Si Tagle, amo ini ang mangin pinakauna nga Filipino cardinal nga magapamuno sang misa or magapanguna sang misa para sa simbang gabi dito sa Rome or sa Roma. Pareho sa karon sa ginapatuman nga COVID-19 restrictions, amo man limitahan man ang pahanugutan nga makatambong sa amo nga misa. Kag suno naman kay Centro Filipino Chaplaincy Priest Father Ricky Hente, 200 katao lang ang ginapahinugutan nga makasulod sa Basilica di Santa Maria Maggiore, para nga ma-accommodate ang mas madamo. Buksan man ang Basilica di Santa Podenciana sa dugang nga 70 katao. May ara man widescreen nga ipahamtang sa diin dira man makita kag masaksihan ang
misa sa amo iya nga simbang gabi. Kag speaking man sa karon nga adlaw ti ang aton Santo Papa si Pope Francis na naga-celebrate man siya subong sang iya ika-84 nga kaadlawan na si Pope Francis. So happy birthday. Happy birthday kay Papa Francis. Sa post sa Facebook page sang Catholic Bishops Conference of the Philippines sa CBCP, ginpangabay man sang Santo Papa sa sang CBCP sa publiko nga padayuno naton ang kung padayuno naton ang aton pagpangamuyo para sa Santo Papa. Kay ti birthday niya 84 na siya, so padayuno naton man ina, no? Sa post naman sang The Manila Cathedral sa ila Facebook page, gintamyaw ang Santo Papa sa iya sini birthday. Kag suno man sa Manila Cathedral, amo ning ila nga gin-post to. Our warmest greetings to our beloved Holy Father Pope Francis as he celebrates his 84th birthday today. We thank the Lord for the gift of your life offered for the whole church, especially for the least among us. The Manila Cathedral community is faithful to our promise to always pray for you. Say, maligayang kaarawan po, Lolo Kiko. Amo nang ila sining mensahe para sa Santo Papa. Okay? Ay launa 50 Action Radio Philippine Standard Time ay sa itong galianay dira mga kauturan na sa inyo gali pagkinanglan sa mga preska ka mga matahumaanay nga mga bulak sa inyo man pagkinanglan personal sa ano man nga mga events nga gusto ninyo dekurahan sa mga Hi and hello lang din sa liwat sa itong sa mga palangga nga mga tagpalamating nga po sa itong sa FB Live. Yes, Miss Heaven, Home Alumina, mayong hapon, Miss Wet, mayong hapon man sa imo, salamat, Gid. Felinora Oliveros, good afternoon man. Tita Wilma, mayong hapon, upuliwat sa mainit mga programa sa maaslom nga kabuhi. Maaslom kabuhi mo to, ha? Ang nawong mo kaangay sang balangaw, ara ka naman. Ang nawong mo kaangay sang balangaw sa kagahon pero bituon ka naman sa kapunanon. Hasta may tapos ang imo programa, Alex Montesa, ha? Salamat, Gid. Good afternoon. Okay. Merry Christmas man sa imo, Sir Alex. Sharina Palmares, mayong hapon ni Wilma Indopino. Okay. Mayong hapon ni Sharina dira sa may Minuyan Murcia, no? Sa inyo nanday Melanie dira, sa ilan nanday Liporsa, bugos gid nga pamilya, no? Sa imo pagid palangga nga ba na mayong hapon lang da. Bring it on, Alex Montesa. Okay, Mary Jane Tena Francia, mayong hapon tawe. Mayong hapon, monitor lang kami diri sa family ko. Jeannie Lynn. Okay, salamat, Gid. Mayong hapon, Tita Wilma. Greet ko Brandaras and Kasipi family of Basak, Lapu-Lapu City, Cebu. Wow, thank you, Gid, sa pag-upod nyo live. Diri sa This Is My Life. Shane Dayaday Kasipe. Melchorita Ferrer, good afternoon, Tita Wilma. Kamusta na? Kamusta si Habi? Mayong hapon, Tita We. Hello, Bago City. God bless you all. From Josephine Aligado. Melili Oligo, mayong hapon man sa imo. Tita We, sometime nagaray-haray ako diri sa resort sa Bantog Lake Ranch. I'm sorry, ha? Kasulod na kami na. Sa may Bantog Lake Ranch. Nagapamaitis ang imo mabugnong itingog sa programa. Ngayon po naman sa kaalam kagadalangan. Madam, huwag salamat R.R. Montuar Wihiniyo na. Good afternoon, Tito Web.
present from Singapore. And Jean also, sir, thank you, kid. Please greet my father. A happy birthday, Papa Danilo Bueno Flor. God bless and good health always and more life to cherish. Thank you, Dito, watching from San Enrique. Okay. Inday April Joy Bueno Flor Gaston. Good afternoon. Happy birthday sa iya Papa Danilo Bueno Flor. Happy birthday. Mayong hapon dito mayong hapon man sa tanan. Kag sa Energy Fans Club, monitor lang kami diri sa Pandanon DSB. Halin ina kay Christine Minies Villalobos. Mark Panes, good afternoon. Siling niya mayong hapon from Caloocan City. Okay. Ma'am Vanessa Mayo, hello, Tita We. Just want to say that be nice, not naughty. Mask up, Bacolod for safety. God bless and Merry Christmas to all. Okay, sending love from Minnesota. Ikaw man, ma'am, na stay safe always and be healthy kay hindi man lipo diri sa amon sa ang nagakatabo madara subong na extra careful ma'am. God bless mine. Mayong hapon Tito Wilman to pinasugaton Thursday Quinto. Salamat gid kag maayong hapon sa inyo. Sa imo dara. Paamo ka na. Kalnora Oliveros, okay, salamat gid. Kag Ana Di Salas, kag kay Mark Panis, kay Ivan El Cholo, Christine Minies Villalobos, kag kay Inday Chin Gonzales. Okay, balikan ko lang mga greetings na dugay-dugay. Aha, relax lang ka modera. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang pilikan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsag anong kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Alauna 56 Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga nagapamangkot, galiliwat sang aton sa ni text hotline ha, kay wala ko no nila mag-gets kay kadasig kuno sa paghambal ni Tita We. Para sa kay Tita We, do kahinay naman to. Okay, aton text hotline again, 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Stand by. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang aton basahon sa karon nga sulat or mensahe halin sa aton messenger, ginpadala sang isa ka Iloy, single mother, nahilungod sa problema sa iya sini-anak. Kagang iya mensahe sa This Is My Life nagasiling, maayong hapon sa imo, Tita Wilma. Kumusta lang sa imo? Kag sa tanan man nga nagapamati sa programa This Is My Life, kag sa tanan nga staff sang Action Radio. Tita Wilma, isa ako ka single parent. Pareho man sang iban ako may problema bilang ginikanan sa akon isa ka bilog nga bata. Tawga lang ako kay Lulu. Oo, single parent ako, tungod ini kagustuhanan ko. Wala ako handom nga magpamana, Tita Wilma. Kag hindi man ko gusto nga magtigulang nga wala upod nga bata sa akon kabuhi. Gani nagdesisyon ako nga magpabusong na lang sa akon boyfriend nga may asawa. Nagpangako ako sa amay sang akon bata nga hindi ko siya pag-obligahon nga sustentuhan ang akon mangin anak. Subong wala na kami sang komunikasyon sang amay sang akon bata nga si Carl. Nga balita ko nag-migrate na sa Canada. 18 years old na ang bata ko, Tita Wilma. Kag pawala lang sa iya kaugalingon.
nalulong sa barkada, kag wala na gana mag-eskwela. Isa ka bes nadakpan siya tungod nagamotor siya nga wala sang lisensya. Nagpangabay lang ko sa mga pulis nga pasayluhon siya. Sa tuod lang, tita, hindi amo sina sang unang akon bata. Halin Elementary, hasta first year high school, honor student siya. Nagbag-o lang ang iya batasan. Humalin sang makigbarkada siya sa mga grupo niya diri sa amon ginestaran. Kung magsabat sa akon, pabalang. Kung hambalan ko siya. Abi ko anay, swerte ako sa iya, tungod maalam siya. Isa ka pinasahi nga kinaiya, nadula sang magsinultero na siya. Subong problema ko gid, Tita Wilma. Ano ang maayo ko nga himuon? Lulu. Okay, kay Lulu, sa imo salamat kag maayong hapon. Ano pa daw dumarelate ko bala ang kaundan sa iya mensahe sa ginbasa man naton nga mensahe sang isa ka amay kahapon. A frustrated father sa iya sini mga kabataan, di ba? Nga nagpahilayo, nga naganto sa nagsakripisyo sa pagtrabaho abroad, thinking nga ang tanan makatag niya sa iya kabataan magatutom makatapos sa ila pagtuon. Pero wala ni isa, di ba? Amo na kahapon ang aton sini sulat nga nabasa sa inyo. Subong ang iloy na naman single parent ang mabudlay nga responsibilidad nga tungdan sang isa lamang katawo nga mangin amay, mangin iloy sa iya sinibata. Isa pa kabilog. Una-una sa imo Inday Lulu na salamat sa imo pagpakigambit sa nga bahin sang imo kabuhi diri sa programa This Is My Life. Nakakuha man ni atensyon sa akon primero. Ang una mo di ba lang ginhambal na imo ya desisyon nga mangin single parent ka. Kay hindi ka gusto nga magpamana. Buhay mo lang di galing na butang rason kung nga hindi ka gusto magpamana. Tani may katuwang ka sa imo sitwasyon subong sa imo sinibata. Na ang ginhimo mo, yes, may boyfriend ka, nagpabusong ka sa iya, pero ina siya may salabton sa kabuhi kay suno sa imo may asawa man siya. Pero nag-promise ka sa iya nga hindi mo siya pag-obligahon nga sustentuhan ang imo sinibata. Meaning, masarangan mo gid ang pagpadako. Ti subong way ka pangay sa nalantaw ko nga tani, no? Pwede ka magkapangayo sa iya bulig para sa inyo sa imo sinibata na kay basi pa man lang kon isa ina sa maka paumpaw kag makapamuklat sa mga mata ni Carl sa matudtod nga sitwasyon sa iya sinikabuhi. Ti wala kay suno sa imo nag-migrate na sila. 18 years old na amuning budlay gidya tudluan sa karon. Pero bisan anhon mo ni muna sila nga mga kabataan subong hindi tani madalaya sa puwersa. Ang mga kabataan subong hindi ni sila madala sa puwersa. Maayo lang gid, pahanunot lang gid. Pahanunot kung kaisa daw malupok na ikaw, talikod lang ikaw anay kag maginhawa sang madalom kag magbalikid sa ila. Kag sa gihapon mahinay nga paghambal. Kag magsilingbaw ang nanay ko, wala gid ga pangakig, perong hambal nagadulot kag daw ginakonsensya man ako. Do something amo sin. Kay subong ang kabataan, akigan mo nga akigan, kag yaw-yawon mo iloy. Gatig amo na makasiling ka bala nga din ko na ganina batian nga term
Nga siling, bo ang bata na ni ano, kabatinggilan gid. Kung anong batinggilan? Tig-aulo, kabudlay pa inchindihon. Is that so? Ha? Pero kung hambalan mong bata mo sa ngamusi na, mapakatig-an na gid lang na siya. Mas dami pa rin hambalan mong bata mo nga, kabalo ko naka-inchindi ka. Pero nagapabungol-bungol ka. Nagapabulag-bulag ka. Na, mulagid na, no? Galing ka tistawe na mo muna bala masila istaw ikaw na yatawe. Oo, pero kung mahimo pa man lang naton para mabuligan naton ang aton pinalangga nga bata, himuon na naton. Pagsiling mo di nga hindi ko gusto magpamana, gusto ko lang may bata nga makaupod sa imo kabuhi, tigitagaan ka sang Ginoo. Lalaki pa. Pero babisan lalaki or babae kung hindi man maayo ang mga panimuo tubtub mabudlay kaya, no? Pero nami gigyatan ni Lulu, no? Kung nagpamana ka sang hindi away ta ka ginabasol, no? Wala ka ginabasol ni Titawe. Gusto ko lang ipa-intindi sa imo kung daw ano ka importante sang ginatawag nga pamilya. Nga may nanay kag may tatay kag may bata sa sulod sang puluyan, hindi sulod sang balay na kundi sulod sang puluyan. Kay when we say puluyan, it's a home, it's not a house na. Kay kun ara gani may amay kag iloy bunga sang paghigugma ang kabataan, kag may pagrespetuhanay, pagintindihanay, pagpalanggaanay, kag nagahari ang gugma upod sa aton mahal nga Dios, ay hoo malipayon kag mabag-an ang pagsinalayo sa sulod sang aton puluyan. Tatuod na siya na tandaan mo lang Inday Lulu, pila way dagan butang imo nga ano no imo edad. Ang family ya gintuga na sang Dios na gintuga na sang Dios nga may amay kag iloy kag mga kabataan. Di ba may Holy Family gani? Jesus, Mary, and Joseph, di ba? Na importante may father figure sa isa ka pamilya. Mabudlay sa bahin naton nga mga iloy nga kita lang ang magbatiti, magtudlo kag magdisiplina sang aton kabataan. Hindi naton mahatag ang pagpalangga kag pagdisiplina sang isa ka amay. Kay lain ang amay lalaki sila ya na very firm sila kung maghambal kag magdisiplina, one word lang na iya. Mas yamon silimbala nila nga one word. One word is enough for wise man. Hindi ka pa na magpati. Papin pa ko na nga maghipos lang. Pag magtingog ang amay, bagakurog ang kabataan. Kay talag silang gahambal, pero halalungan ang mga amay. Amo ina na. Siguro isa sa mga factor kun nga amo sina ang nangin imahin sang imo anak tungod may ginapangita siya nga something. Kulang siya sang pagtamod kag pagpalangga sang isa ka amay. Feeling ni Tita We, may ara bala pagrebelde sa balitsagon sang bata mo. Tungod sang iya mga nakita sa iban nga mga kabataan nga may mama, nga may papa, nga kung kisa naggalakat sa dalan, nagadugsing, nagaagbayanay, nagaanggaanay, isa ina. Dako ina nga factor kun nga isa, kun nga amo ina ang makita mo sa bata mo, ang pagrebelde. Galing sa bahin mo, Inday Lulu, hindi mo na mabago pa ang sitwasyon. Hindi mo na mabago pa ang sitwasyon kaya ikaw mismo ang naghambal nga kagustuhan mo, kagustuhanan mo ang natabo sa kabuhi mo. Imo desisyon ina para sa imo kaugalingon nga mangin single parent ka. Nga hindi ka magpamana tungod hindi ka gusto. Away ka ginaghatag sang rason mo di. Wala ka nagpamana kay nga mo na imo desisyon, kay gusto mo lang nga mangin single parent ka, nga may upod ka sa imo pagpangabuhi. May kaugalingon nga kalibutan niya ang imo may kaugalingon nga kalibutan ang imo bata, Lulu, sa iya edad subong.
take note. Amo na subong ka mga kabataan, ha? Gani kabudlay bag-ukon sang iya kinaugali. Kabudlay-budlay kit. Pero kung ako ang pamangkuton mo, kung anong dapat mo himuon, the best lang gid nga mahimo naton is prayer. Tuod na prayer, kinanglan may patience ikaw, tuod ang pasensya mo kung mga 10 kilometros lang para sa mga bata mo, kinanglan way na katapusan, unending nga patience para sa iya. Unending nga love ang ihatag mo sa iya. Hindi pangakig kag sermon permi, kay magadugang ang iya sini pagka-rebelde. I-pray mo na lang kay Lord na nga tandugon ang kabuhi sang bata mo, iya balatyagon kag pamensaron. Busgon mo siya sang mga maayo nga mga halambalanon, pero hindi sa masakit nga mga tinaga, kundi sa maaliwanay kag may diplomasiya bala nga pamaagi. Kay nga bisan anhon mo na, bisan paltugon, bakulon, gapuson, prisohon mo na. No way. Labi siya nga magarebelde. Wala kagid sang mahimo dara. Na? Tandaan mo na, Lulu, kinahanglan kid. Pangamuyo ka para nga buligan ka sang mahal nga Dios. Kinahanglan gid siya. Kinahanglan kid. Kung daw ginabudlayan kita sa aton kabuhi, hindi kita magdula sang paglaom. Wala kita sang may mahimo sa mga pagtilaw nga nag-abot sa aton kabuhi, nga feeling na tundo hindi kita magkasarang magdala sang krus nga ginhatag naton sa iya. Ara siya all the time. Ara siya nga nagahulat sa imong pagtawag. Gani magpangamuyo ka, magdangop ka sa iya. Kung ano man ang mga nahimo mo nga kasalanan mismo sa kaugalingon mo, ininang tiun sa pagpangayo sang kapatawaran sa sining panahon sang Pasko, Lulu. Kag muklaton mo gid ang imo nga mga mata, buksan mong imo kaugalingon para sa iya, kag magpangayo sang giya kung ano makapaayo para sa imo kabuhi. Nga hindi magumon or hindi malumos ang bata mo sa hindi maayo nga sitwasyon sa iya kabuhi. Hindi pagpahanuguti nga maguba ang kabuhi isang bata mo. Mientras masarangan mo pasubong, himuon ta na iya ang tanan para sa aton bata, man palangga ta na sila. No? Himuon ta ang tanan, hindi kita mag-surrender. Kay ang naga-surrender, ano ganit? Tiway sa labton, tagid na. Kaya nga, hindi na nila kagustuhanan nga aris sa kalibutan. Aton ina na responsibilidad nga ginhatag sa aton nga dapat natuntungdan kag i-prove naton sa aton kaugalingon nga mangin isa kita kamaayo nga ginikanan para sa ila. Okay, 2:00, Jesse Shetty Action Radio, Philippine Standard Time. Akon ina siya, Sean Oliver. Ako na siya. Bye. Wait ko ka karon na. Do 2:00 just sa Action Radio Philippine Standard Time. So bantayan yung manda karon ang mga mapagbalik ni Tita Wilma ang mga reactions ng aton mga palangga man nga mga tagpalamati nahanungod sa sitwasyon na kung may masuggest kita nga maayo nga himuon ni Lulu para sa iya sinibata, welcome gid na kay Tita Wilma. Pwede ka mo dira maka-participate sa aton FB Live kag sa aton man text hotline again 0963-757-0874. Pero daligid lang Tita We, no? Aton anay nga paniyawan liniment oil para naman ina sa aton mga kauturan. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Okay, panamiyaw tanay ta Wilma, no? Ara dera si Teresita Quinto. Mayong hapon lang, siling Teresita Quinto. Mayong hapon, Tita Wilma. Yes, kay Via Jonathan, Tita Wilma. Salamat, good PM po, Tita Wilma. Riz Guarin. Kag kay Rian Montesa. Mabil Tapalya Robles. Mayong hapon, Tita We. Mayong hapon, tawe sa family ko sa Pontevedra. Merry Christmas and Happy New Year sa inyo tanan. Halin kay Neg Cruz. Aha. Good afternoon, Ma'am Wilma, especially to Malacca family. Stay safe always. Take care. God bless and more power to ARB. Ma'am Elizabeth Malacca Gamala, salamat God. Salamat Gid. Judy Don, mayong hapon, Tita Wilma. Raymar Beranyo Lingoste. Oh. Good afternoon. Tawi ask lang ko kung sa December 29, 2020 may flight lang pa Manila. Thank you for answering, ma'am. Hindi ko sigurado, no? Mamangkot ko anay inform talang kakaron, ha? Rosalina Arellano Espadero, good PM. Tita We, pakigreet man Bilasco kay Manang Melanie Gaston, happy birthday man. Manang Melanie Gaston, happy birthday. God bless dira sa may purok maghigugmao na Barangay Tangob. Thank you, Tita Wilma. Yes, April Joy Buena Flor Gaston. Boston Brownhead, good noon tawe. Panamyaw kulang gali ang taga-purok Kalubihan, Barangay Lukutan, Kabangkalan nga maayong udto sa mga tawo kag maayo lang ang pagpamati sa ilananday. Itong Villorante alias Nunoy ko. Okay. Pagwit ko lang amay ko kag sa nanay ko da sa Kampuestuhan, Bernardita kag Tatay Felizardo, ang gapagwit gali. Tammy Flores. Iya bata, salamat gid. Laging bigo, Flores. Oh, always bigo. Martin Aliling, salamat gid. Tita We, good PM Bao, salamat. Nakahingagaw pa ko ba? Kay may ginbakal pa ko sa tindahan, Tita We. Keep safe. And God bless you. Ikaw man, Ma'am Virgie Alpinda. Rosalinda Arellano Espadero, yes, thank you. Ang ma-advise ko lang, okay, basahon ko lang na karon ha. Dugay-dugay pa mati ilang da ha. Okay man yes, kay Miss Jane Candido Heldore, kay Nanay Pern. Salamat man. Relax lang kamo da, balikan ta lang kamo dugay-dugay.
Swimming lang gid ni or honors ng iban? Sa ang darayo. Ah. Mas sila tanan di puro, mas sila may mga honors na. So pa sila? Nay na, may ija. Wala pa na siya nabuksan. Buksi lang. Ari sa likod. Iyo di. May cellphone kami. Ari. Nawi. Ari pa. Ito. Ginapasalamatan kung gid ang tanan-tanan nga katapos ang Action Radio kag ang nag-offer sang sini nga promo sa ERP. Kay sa para sa ila nga tigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. Kag madamo nga salamat sa inyo tanan-tanan labi na gid sa mahal nga Dios ang gintandog gid ang amon nga problema. Budlay. Mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house. Namo na gisakop gud nila ko sang pagkaon mo natin makapiyan-piyan. Di mayo hindi gid mayo kami budlayan. Oo. Allowance mo lang yun na. Wala ka man niya reklamo, wala ka man niya ano nga 300 pesos. Iba niya timiara gid silang enough. Wala man kay ano ging gusto ko nga digto ko bala mas kila kay amo to ang namian ko nga school. Ano mo lang i-indoor lang kay sa dason ma-pay out kinatanan nga. Ano ginang pinakagusto mo mangin ka sa uli? Mangin teacher, good science teacher ang ginang gusto. Science gid ang favorite mo nga subject. Subong nga modular class kamusta ka mo? Kumusta ka? Nang okay man lang. Nang una-una yung first 2 weeks, bala nang amugin na nang dumabala, amugin lang ka-unfair gid sa sitwasyon. Pero sing nagdugay naman naka-adapt ka na kag nakabaton mo na yung mga sitwasyon. Amo na nang okay naman nang naka-adapt ka na sa situation ti nang mayo na gid ang nang hindi ka nagawa mag-struggle gid na. Sa inyo nga part nga daw wala iya mayo nga cellphone, mag-sense ng anong kabudlay, anong budlay gid, anong sitwasyon man? Nang kabudlay kay mabalaan mo gid lang nga nga do ka unfair bala sang amo ni nga sistema nga ang education nang hindi na bala nang do may barrier bala ang maka lang gid ang may ara lang gid resources nang dason nang maanan mo nga ang iban mga classmate kay hindi sa mga discussion ikaw ya hindi sumanswer ka lang module nga wala ka lang ikabalo kung paano ansiran na. So that leads you nga Alas 2:26 Action Radio Philippine Standard Time. Oy, ha? Dugay-dugay bantayan nyo ha. Manawag kita dira sa mga may cellphone. Kag mga may entry diri sa aton, ha? May entry diri sa aton para sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod Province-wide. Kung sino ang aton sini mangin winner karon iyang hapon. Kung may mga entry ka mo diri, syempre ang inyo dira mga cellphone i-alert ninyo. Muklatan ng mata nyo sa nagapiyong-piyong kamuda. Okay na? Yes. Gid, Tita We, ha? Okay na, tawgan ta na lang guro mayo pa. Dali gid lang kayo, ari di gid ukay-ukay kuding aton sining crystal bowl. Kung sino nga aton sini mangin winner. Okay? Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, masikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, ada na ginadial naton ang aton sinadabunutan singwayhan ang aton maswerte. Hello? Hello? Hello, mayong hapon. Mayong hapon, sino ni Paliyag? Ma'am, si Tita Wilma ni sa Action Radio Bacolod. Ay, Action Radio? Oo, mayong hapon da. Si Ma'am Rizel ni? Oo, ma'am. Mayong hapon. Mayong hapon, ma'am. Ma'am Rizel, ano gani? Villorente, ma'am. Villorente. Pila ng edad ni Ma'am Rizel? 22, ma'am. Taga-diin si Ma'am Rizel? Sa bantayan, ma'am. Tapos ang barangay Lukutan. Sa barangay Lupukan? Bangkalan City? Yes, ma'am. Abaw. Gapamati ka da? Gapamati ka mo radyo? Sa din ka mga istasyon sa radyo gapamati? Dali lang Ma'am Rizel? Oh, hindi ka kabati. Oh, pamati ang radyo mo da. Okay. Ma'am Rizel?
Hello, ma'am? Yes, ma'am. Oo. Sa Action Radio ni si Tita Wilma ni kapanawag sa imo. Okay? Oo, ma'am. Oo. Uy, hindi ang radyo pinay. Hoy, dali, hinaya lang ang radyo. Okay. Ma'am Rizel, congratulations. Ikaw nga itong sini-winner sa nga 500 pesos nga cash. Halin sa Action Radio Bacolod, ha? Thank you, ma'am. Okay, salamat. Good Merry Christmas, ma'am. Hulat ka lang sa pag-text sang imo tracking number o reference number para mag-claim. Pero hulat ka gid sang tawag sang admin staff sang Action Radio, ha, kung sinong sender. Ma'am Rizel? Oo, ma'am. Okay, congratulations. Thank you, ma'am. Merry Thank you very Christmas. Happy New Year. Salamat, Happy Gil. New Year, ma'am. Thank you. Okay. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Okay, amo lang nakasimple. Ma'am Rizel Villorente, no? 22 years old sang Barangay Bantayan, Barangay Bantayan, Kabangkalan City. Okay, congratulations, na. So sa iban pagidira naton nga may mga valid entries diri sa sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod province-wide. Relax lang, dugay pa matapos. Gani sige-sige lang, padayon-padayon lang kita sa pagpamati kag pag-upod sa tanan nga mga programa sang Action Radio Bacolod. Alas 12:30 na Action Radio Philippine Standard Time. Ano naman ang aton ma-share sa inyo sa karon nga hapon? Ano nga informasyon, Tita Wilma, nga aton ma-share sa ila sa siniiya nga hapon? Hindi, daw nakuha lang ni sa atensyon, kung bagay kahit paborito, kung ni siya mo, na si Tom Cruise, siya bisita sa buong hapon, si Tom Cruise, ka mahilig sa mga action movie, na wala gid na pungga ni Tom Cruise ang iya sinikaakig sa set sang bag-o nga Mission Impossible movie. Kaya nga, napaslawan bala ang mga crew sa pagsunod sa COVID-19 safety protocols. Nagwild saya ko no. Bapaamo kaya na bala. Litod. So ina nga ginhimo ni Tom Cruise nagwa sa media, no? Nagwa gid sa media ang iya recorded nga tingog. Akig gid siya kaayo. Samtang nagasinggitan siya kaginpang yaw-yaw niya ang mga crew sang amo iya nga pelikula. Sino kay Tom Cruise, niya dapat nabalaan niya sa mga crew ang ila siniresponsibilidad. Kung hindi sila gusto nga madulaan sang trabaho. Diba? Te madumduman February pa, no, sang Pebrero pa, wala na dayon ang shooting para sa ikapito nga Mission Impossible tungod sining pandemic, tungod sang COVID-19. Nag-resume ang shooting sang among nga pelikula September na. Kag ang mga lugar pa bala, no? Sa Italy, kabaluman kita, na naging controversial man ang Italy sa natungod sa COVID na primero gid anay sa Norway kag sa London, kabalugid kita sang record nila sina sa COVID-19. So November 2021 amo ning target nila mo nga mapagwa ang amo nga pelikula na ti paano na karon kay ang mga kaupdanan, ang mga crew sa among nga pelikula wala nagasunod sa gusto nila nga sa ginasunod nga safety protocols para sa COVID-19. Di syempre iya ginaproteksyonan niya ang iya kaugalingon, ginaproteksyonan niya man ang iban, di ba? Ang tanan-tanan sa ila wala sa iya kay ang para mayos para sa iya, maayo man para sa tanan. Amo lang to kay kadang iban hindi magpati nga mangakig sang amugid to nga pagpangakig si Tom Cruise. Niya, we want the gold standard. They're back there in Hollywood making movies right now tungod sa because of us. Because they believe in us,
and what we're doing. Amo nang hambal amo nang ginhambal yung kuno nga pangakig siya. And you want the gold standard. They're back there in Hollywood making movies right now because of us. Because they believe in us and what we're doing. Amo nang nag-leak nga audio at nga audio iyasang amo nga tape ni Tom Cruise nga nagapangakig sa mga crew sang Mission Impossible kapito na nagali. Okay, alas 2:33. Action Radio Philippine Standard Time. Okay. Dali gid lang tawe. May pila lang kung kabasahon nga mensahe, na? Nga reaction na tungod sa aton ginbasa nga message sa Messenger nga ginpadala diri sa This Is My Life. Ang ma-advise ko lang sa letter sender, miguhon niya iya bata kay lalaki, na? I-treat niya lang daw barkada kay manugin na siya kung anong ginahimo. Now, why ga secret sa iya? Mangin open ang iya sini anak sa iya kumbaga. Amo na, no? Inday Julie Militado Patrimonio, salamat kin ma'am sa gin-share mo. Ha? Okay, from Jo Hermino sang Villasol, Bayawan City. Ang masiling ko lang sa letter sender, Tita We, may pagkulang siya sa bata niya. Kay damo sang single mom, damo sang single mom, single dad, nga successful man sa pagpadako sang ila bata, yes, patigid ko da, no? Nagkulang siya sa pagdumar sang bata niya sang gamay patita. Amo lang na Tita We, thank you, keep safe. Yes, 5431, salamat gid. Good PM Tawe. Kami man padagun tani dugay na wala makadaw. Uy, kakadamo pa di sa mga entry 8029. No, kay wala man abi namon ginapili mo. Paamo ka na. Why man namon ginapili, ginabunot ina, na? So relax kay kun swerte kag para sa imo, para gina sa imo. Na. Okay, from 9041, good PM tawi, istoryahon niya ang bata iya kag painchindihon niya nga kinahanglan makatapos gid siya sang iya pag-eskwela kay kanugon sang iya kaalam kag salig lang kay God. 9041, salamat gid. Yes, Esparagosa family, dira mayong hapon lang. Ha? Salamat man sa inyo. Good PM, Tita Wilma. Hello, kamusta na ikaw? Aurelio and Francisco family, Jingjing from La Castillana, salamat gid. And Merry Christmas. Ari pagid, Tita We. Salamat gid, nabatian ko liwat ang bag-o nga number. God bless sa inyo tanan. Merry Christmas. Ay, oo. Okay, nabudlayan sila mo, na? Good PM Tawe, mahambal ko lang sa sender. Hindi lang siya dula paglaom, kag hindi niya lang sagad ni Guro. Akig iya sinibata. Kinanglan giyahan mo lang maayo imo anak. Okay, salamat gid. 28663. Tawi tamyaw ko family Laparan, Labaniego, Esparicia family. Ang nagatamyaw bibing sa Purok Tumpok, Barangay Pandanon, DSB, salamat gid. Okay. Okay. Dino Alik, good PM Tita We, paano ko ka-interest sa Sapman? Tapos nabing registration, sir. Tapos na kay may ara lang siya ginhatag nga date kag time. Pagkatapos kung makasend ka mo, ginvalidate para nga mangin official ang inyo sine-entry. So, next time akon may ara, no? Greet ko da si Francisco Wakay, idol yagid ka na Rosalie Villorante, madamo gid nga salamat. Okay, Tita Wilma, alas 2:37, Action Radio Philippine Standard Time. Ariho na sa mga kauturan tadaanay nga kinanglan bala kag nagaplano nga mag-loan para sa inyo pag kinahanglan sa kun anuman nga gusto ninyo, negosyo man o whatever nga kinanglanon gid ninyo, ang cash at ang Golden Sand Finance Corporation. Pwede ka mo magkatawag kag pwede ka mo makapalamangkutanon in
Okay, Hi, Tawe. Please greet Zainab Lusco sa La Carlota. Kent Alvarado. Dapat. Hello, damo-damo. Kent Alvarado dapat dira sa may La Carlota City. Yes, happy birthday sa imo. Okay. Erwin Gonzalez, good PM monitor lang ako, Tita We. Okay, pangapina ka mo da dugay-dugay. Upo na da inday Giselle Franco. Salamat gid sa inyo. Kag Rosalinda Arellano Espadero. Madamo gid nga salamat sa imo kag mayong hapon. Kag kay Judy, yes. Jam Espanyola Indico. Madamo gid nga salamat. Kay Virgie Alpinda, salamat man kay Rian Montesa, kay Teresita Quinto, kay Ana de Salas, kay Mark Panes. Ivan L. Cholo, Christine Minias Villalobos, kay Gino Cesar, kay Dennis Richard Tibor Roma. Tuto Dennis, pasensya gid pag-greet ko sa imo happy birthday the other day but anyway, happy birthday man na ichapon ikaw, di ba? Na Quad K Nori Kikaisi, nuds sa darap zipuli may yung hapon lang dira. Kay Alma Agravante Sabater, Ma'am Jeneline, salamat gid. Okay, salamat gid. Judy Don, kay Kalihan Baid Guardario. Dino Alik. Ay, kamusta na Dino Alik? Manjoy Neho. Kay Jeanette Aguilion La Chica. April Bana, good afternoon. Kay Jennifer Porceso Militar. Kay Lauro Daguhoy. Kay Jen de Los Reyes. Mylene Galeno, salamat man. Kay Ira Saldua. Inday Blaza, good afternoon. Franklin Talohio. Kay Kiyin. Ruben Giguera Miago. Kay Jessica Montevilla. Okay? Yes. Okay, good PM. Taga-monitor ko di. Walga Patuyo. 2 nights sa simbang gabi ay abaw si Inday Rona Rihida Trava. Amo gina, basta kapulaw ka, tuyon kagid. Okay, relax lang, balikan ta pa kamuda dugay-dugay. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkulong nun kag negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon
gihapon. Padayon Action Radio, pagkolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon Action Radio, Bacolod Salud. Day. Happy birthday sa mga nagasaulog sa ila kaadlawan karon nga adlaw. Syempre no, si Pope Francis happy birthday niya subong na. Kag happy birthday man kay former jail warden, former jail superintendent Larry Fuentes. Sir Larry, happy birthday today. Kag happy birthday man kay Mary Anceles, ang isa sang aton mga artista sa radyo. Mary Ann, happy birthday! Kag happy birthday pagid Tita Wilma dira sa may La Carlota City kay Tuto Kent Alvarado dapat. Happy birthday sa imo halin kay Tita Munini Kabatas Alvarado Kabatas. Okay. Kag sa Bugos man nga pamilya. So sa aton man mga celebrator today, happy birthday and God bless you more. Okay? Horoscope na kita. Para naman sa itong mga horoscope, bantayan syempre inyo tag saman ka zodiac sign para karon nga adlaw, Huwebes, Disyembre 17 tuig 2020, Sagittarius. Mga nataon Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21, Sagittarius, sunda ang silabo sang imo balityagon karon nga adlaw. Ano silabo sa magpaninlo ka sa imo palibot dira? Kag buksan mo ang alagyan sang mga swerte nga magasulod sa inyo puloy-an. Isa pagit Sagittarius, halong ka lang kung kay sino mo ihatag ang imo pagsalig. Tungod madamo ang nagahandom sa kun ano ang ara sa imo sa karon. Mga maswerte mo nga mga numero 3, 9, 36, 24, 11, kag 45. Daniela Brown is your lucky caller. Capricorn, Disyembre 22, Tubtubinero 19. Abaw. Puwerte yung abilidad mo nga maka-attract sang kwarta. May abilidad ka dira Capricorn. Basta maayo lang nga paagi. Na? Magpabilin ka nga nagapanindugan sa kamaturan. Kag pasang karapagid ang imo ginakita. Gikan sa iba no pagid nga trabaho or negosyo. Mga maswerte mo nga numero Capricorn, 6, 21, 14, 34, kag 48. Emerald Green is your lucky color. Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Abi mo Aquarius, may ara second chance. May ara ka second chance sa luyos ang imo ex-love. May isa pagid. Tunan mo ang principle of acceptance para wala ikaw sang paghahinulsulan sa ulihi. Maswerte mo naman nga mga numero 8, 35, 15, 20, 43, kag 40. Butter yellow is your lucky color. Pisces, Pebrero 19, tubto Marso 20, ang kwarta mo na mag-signify sang
interesado sila. Sunda lang ang flow sa imo balatyagon nga amo inang hatag sang pinasahi nga kalipay. Maswerte mo nga mga numero 15, 18, 31, 42, 25 kag 46. Crimson yellow is your lucky color. Kag sa mga Aries naman, ang mga Aries, Marso 21 to Abril 19. Yes, ang ginaplano mo nga proyekto, mahitagan katumanan. Matuman man ang tanan, kag batunon mo man, ang imo mga, mga rewards sa kabuhi tungod sa imo mga pinangabudlayan. Mga maswerte mo naman nga mga numero Aries, 2, 7, 25, 46, 32, kag 10. Tulip pink is your lucky color. Taurus. Sa mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20, bangod sa pagpangamuyo, Taurus, sige ang pag-abot sa mga oportunidad sa imo. Kag tungod man sina, magasaka man ang libel sang imo sini palangabuhian. Maswerte mo naman nga mga numero 21, 36, 12, 52, kag 5. Cyan blue is your lucky color. Ina ang unang gabahin sa nga man pagbasa sa inyo mga zodiac sign para sa itong horoscope karon nga adlaw. Relax lang si Tita Will mo magabalik pa pagkatapos sang mga ini. Life Extension Vitamin. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sagsay ano
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam po Subong nga adlaw. Dunes sa Toledo. Tresha Dunes sa Toledo, happy birthday today. Halin ka inday Jean Hisulgon. Okay, salamat gid. Kag hi and hello lang dira kay inday Jujian Kilantang Hipigon. Kay inday Nika, baby Nika, hello lang sa bugos nga pamilya dira. Salamat gid. Tapuson anay ni Tita Wilma ang mga nabili naton nga mga zodiac sign para sa aton horoscope. Gemini na kita. Sa mga Gemini naman, Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Ang tanan, Gemini, mati ang tanan nga nagpangutang sa imo magabayad. Wow, sana olo. Hindi mo man pagpabayan nga mautod o kon maupangan ang pag-abot sang grasya sa imo tungod sang bisyo mo. Mga maswerte mo nga numero, Gemini, 10, 50, 32, 22, 41 kag 15. Caramel brown is your lucky color. Sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtub Hulyo 22, abi pangitaa ang amusement sa mga bagay nga sa palibot mo. Kag mag-develop ikaw sa ginatawag nga, oy, joy of life. Hindi ka magpa-apekto man sa mga chismis. Mga maswerte mo nga numero 32, 12, 25, 42, kag 53. Olive green is your lucky color. Dali gid lang kay ang aton oras in punto alas 3 ang aton nanay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world.
O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, diretso kita sa pagpangamuyo sa orasyo ang perata batok sa COVID-19. Sa gihapon upod man si Tita Wilma kag kita tanan. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Kag madamo gid nga salamat mga palangga naton nga mga tagpalamati sa pag-upod ninyo kay Tita Wilma sa adlaw-adlaw naton nga pagpangamuyo para matapos ng aton pag-antos sa sining ginapangatubang naton nga pandemic, ang COVID-19. Pero balikan ko anay, tapuson tagid ang mga nabilin kay basi karon kulito nyo ko ay nano tawi ang akon wala mo nabasahan. Okay, Leo, nakita ang mga Leo, Hulyo 23 tubtub Agosto 22, ba ma-upgrade mong level sang credit card mo, Leo? Kay one time ang imo pagbayad, gani happy ka sa imo credit rating. Good. Maswati mo naman nga mga numero 85, 32, 24, 10, kag 38. Mango orange is your lucky color. Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Abi, pangita, abala Virgo, ang pamaagi para nga malingaw ka.
Ha? May ara ka period of amusing event, pero pilion mo nga mangin maayo bilang balatyagon mo sa sa tanan iya nga mga sitwasyon karon nga adlaw. Maswerte mo naman nga mga numero 10, 24, 52, 32 kag 13. Carrot orange is your lucky color. Ang mga Libra, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Ikaw, Libra, abi papagsikang kaugalingon mo. Papagsikon mo kaugalingon mo kag i-appreciate mo ang nagakatabo sa imo kabuhi subong na. Ara man sa pagbuot sang mahal nga Dios nga mangin maliphayon ikaw. Maswerte mo naman nga mga numero 4, 31, 6, 25, 53, kag 11. Magenta red is your lucky color. Sa mga Scorpio, yes, sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Amin na mga tao nga toxic bala para sa imo, likawin na sila, na? Kung toxic sila, pabayi sila. Hindi na pagsapag mga mula na ang klase sang tao. Paminsaron mo nga wala sang mauyang nga kahigayunan sa oportunidad nga mag-abot sa imo kabuhi. Mag-aayuhan ikaw. Maswerte mo naman nga mga numero 10, 25, 58, 33, 45, kag 32. Carnation pink is your lucky color. Nabatian na nga itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope sa karon nga adlaw Webes, Disyembre, 17 tuig 2020. Tiyo naman sa aton pagpangapikapi da ang aton sinisentone plus coffee mix, ang kafe nga himolin sa soya balunggay kag xantone, ang kafe nga may vitamins, pangalagad sa This Is My Life sa karon niya nga adlaw. Ito na na Bible verse for the day from Mark chapter 11 verse 23. Truly I tell you, if anyone says to this mountain, go, throw yourself into the sea, and does not doubt in their heart, but believes that what they say will happen, it will be done for them. I can't say goodbye. Salamat gid kag buwas na naman. Standby sa matahom nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay double action Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio!